Istoryahan na gani fam. Nari ho, may nag-report sa akon. Gani buligin ninyo para nga magdamo pag kitang mag-report sa akon. Kaya parang ito doon, hindi siya kaluluoy, no? Palihog lang ko, pag na-report niya ko. Hindi siya siguro sa kaintindi sa aton, hindi na pag-istoryahan party sa mga fam. Buligin nyo na lang. Gani party na pay po ko plasya pamati. Kasi bunga punto por punto bagyo. Damo na naman sa inyo sa nagtag sa akon party sa ini nga istorya. Gani istoryahan ka kamo para mas masadya. Babayi nga nagsugat a fam sa airport. Daw gain appendicitis nga penguin ang likod matapos makumatos. Sang magulpihan hod-hod. Ka-boneless nga imbutido sang kano. Wow. Kay gusto gid lamunon ang tanan. Te, wasag ang banggirahan. Amo ning istorya. Daw nagtiyangak nga uwak. Ang ulihi nga tingog nga nabatian sang roomboy sa isa ka hotel sa Iloilo antes magwa si Filimon nga isa ka kano sa ila kwarto kag nangayo tabang kay si alias Linlin nga iya nobya nagkirig-kirig nga daw manuwit sang hindi ka agwanta ka chorizo di Bilbao sang kano. Help me, my love, baby, naglupok ang iyang mani. Amo ni kampani Filimon. Naglitik gid ang entrance ang tunapay ni Linlin. Bango daw hopya lang ini antes sang sambuwa nila ni Filimon. Apang pagkatapos niya sugat kay Filimon sa airport, nagpadulong sila sa isa ka hotel. Kag didto daw kamalagko katayho gali ang natago-tago nga batuta ni Filimon. Kag pamatsyag ni Linlin daw ginsulsog kapusog. Daw ginsulsog kapusog. Dahil daw ginsulsog kapusog ang iya kasudlan. Igo buyan daw lamesa daw lamesa dam. Ang monarkiya ni Linlin. Dali lang yan, suliton ko alay. Andi na to? Kag dito daw kamalagko katayho gali ang natago-tago nga batuta ni Filimon. Kag pamatsyag ni Linlin daw ginsulsog kapusog ang iya kasudlan. Igo buyan daw lame sa dam ng iyang damang. Kag daw nahaw ang kampana doon hamang nga kampana ini nga pwede mo ma-view ang iya tinay. Di butang mga term. Oh. Temporary comatose due to lack of oxygen because of O10. ang findings ang doktor. Amo ning findings. Temporary comatose due to the lack of oxygen because of O10 that straighten the intestine. Ang finding ng doktor sa masami, nagatuhaw ini sa mga gagmayan puklo. Gani andama mga gagmay puklo dira. Nga nagapadaso-daso bika biskan wala panatakos kun ano ka delikado kag makatiligab ang masugapa yang kinatawo. Gapaayo-ayo na si Linlin matapos gintahi sang doktor ang iya tunapay. Samtang nagrekomenda ang doktor nga si Filimon kag Linlin mapaiway anay sa plok-plok. Kay base magulpihan kag makabatsyag ang iya hamili nga damang. Mas maayo nga tilawan niya anay ang talong, patola, kag kalubay. Para hindi siya maka-experience aftershock kung pakaw ni Filimon naman ang magburlo sa iyang pawikan. Bongga ang kwan ng doktor. Ikaw nga sapat ka. Ang pamangkot. Ikaw nga sapat ka. Gaambisyon ka man nga makatilaw afam. Te padayon ang ambisyon para mamasdakman ang imong banggirahan. What?